Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas sa welcome na sa pagpangalagad sang aksyon Balita Evening Edition. Karong adlaw Huwebes sa Hulyo 21, 2022. Akong inyong tag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Para sa mga pangulong dinalan na una kita sa mga balita lokal. Bata nga babayi patay sang malapakan sang truck sang lalaki nga hindi makahibalo mag-drive sa Banwa sang Hinigaran. Reshuffling sa 8 ka mga chief of hospital, 3 ka chief nurses sa mga district hospital ipatuman. Sa balita national, malapit 2 bilyones nga yuda nga wala na panagtag pag-aimbestigahan sang DSWD. Anay PDEA Regional Director ginpili nga pamuno sang Bureau of Customs. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ang Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight. Action Radio Philippines Center time na sa isa 17 kagkaroon sa litalinasang mga balita lokal. Patay ang pulo ka tuig nga bata nga babae matapos malapakan sang counter truck nga ginmaneho sang 36 anyos nga lalaki nga hindi makahibalo mag-drive sa isa ka ugahan sa isa ka compound sa may Proctres sa Barangay Gargato, Banwa sang Hinigaran kay ina sang aga. Sa interview sa Action Reports afternoon edition, ginpahayag ni Lieutenant Colonel Neserato Sabando, ang hepe sang Hinigaran PNP, ginkilalang suspect kay Jumo Potueco, 36 anyos, nagatrabaho man sa among ugahan. Ginpahayag ni Sabando nga ginsakyan sang suspect ang truck para mag-practice sa pag-drive. Pero sa iyang pagkambya, nagrekta ini sa mga tao nga nagaripak sa uga sa sulod sang compound. Magluwas sa napatay, pilason man ang 12 anyos nga lalaki kag si Clara Joy Pareño, 18 anyos kag Mayra Bacolina, 24 anyos, tanan residente sang Barangay Gargato, Hinigaran. Suno sa hepe, dapat kung mag-practice sa pagmaneho sang salakyan, dapat dito sa malapad nga lugar kag wala sang mga pumuluyo. Ginpreso sa custodial facility sa Hinigaran PNP ang suspect kag natalana pasakaan sa kaso nga reckless imprudence resulting to homicide and multiple injuries kag damage to property.
Na-recover ang masobra 1 milyon ka pesos nga ginasuspetsuhan shabu sa mag-asawa sa drug bypass operation sa May Hacienda Road, Barangay Cabugao, Siyudad sang Kabangkalan. Pasado las 3 ang Merkules kahapon na Hulyo 20. Ang mga nadakpan ang kilala kay Jomy Consular alias Toto, 42 anyos, kag Liocela Consulara, 27 anyos, kag parehong residente sang Barangay Hilamunan sa Kabangkalan. Sunod kay Police Lieutenant Jomel Saladang, Deputy Chief of Police ng Kabangkalan City PNP, ang duha ang ginakabig nga high-value individual bangod sa kadakon sang droga nga na-recover sa ila posisyon na. Nakompeskar man ang isa ka natay kag 24 ka sachet sang suspected shabu nga nagabugat sang 170 gramos kag nagabili sang 1,156,000 pesos. Na-recover man ang isa ka Kawasaki Bajaj nga motorsiklo kag mga drug paraphernalia. Preso karon ng mga suspects sa custodial facility sa Kabangkalan City, PNP. Mayroon kita na-recover sa mga 170 grams may DDB value na siya nga 1.136 million worth of shabu, sir. Nabatian si Lieutenant Jomel Salardang, Deputy Chief of Police ang Kabangkalan, PNP. Sa iban nga balita lokal, nasolbar na ang 16 ka mga robbery cases sa probinsya sang Negros Occidental humalin bulan sa Enero tubtob Hulyo tuig 2022. Sa datos sang Nokpo, 12 ka mga robbery cases ang nasolbar humalin Enero tubtob Hunyo, samtang 4 naman sini nga bulan sang Hulyo. Ginpahag ni Police Lieutenant Judices Katalogong spokesman sang Nokpo, kung basihan ang datos wala sang dako nga pagtaas sa kaso sang hold up kag kinawatay sa probinsya kung ikumpara tinalikdan nga 2021 na. Ginpahag sini nga may nabilin pa nga 26 ka mga kaso nga under investigation apang dako man ang posibilidad nga masolbara. Kalabanan sa mga nadakpan na pasakaan man sing kaso kag nakilala nga mga suspect ang mga newly identified personalities kag hindi kalakip sa isa ka organized group. Actually, on the previous month, we reported the 46 out of it. Sa 46 nato ng mga robbery cases around Negros Occidental. And then 33 of that sa ato ng mga numbers are being solved. Si Lieutenant Catalogo ang spokesman na sang Nokpo. Sa katapusan nga balita lokal, 8 ka mga chief of hospital kag 3 ka mga chief nurses sa mga district hospitals ng Negros Occidental ang pagabalasahon umpisa sa masunod nga bulan. Sa reassignment order nga ginpermahan ni Governor Bong Lacson sang Hulyo 18, 2022, ang 8 amosanday Dr. Claudelia Josefa Pabilio sa para sa hospital sa Cadiz, Dr. Mayre Parpa sa may Kabangkalan, Dr. Gigi Lucille Felicitas Verso sa may Hima Maylana, Dr. Josephine Pahamtang sa may Valladolid, Dr. Carmelo Arguilas sang La Carlota, Dr. Neil Natoel sa may Isabela kag Dr. Glicerio Havillana para sa Sipalay, kag Dr. Maria Lalaine Chorima sa may Banwa sang Hinubaan. Magapabili naman bilang Chief of Hospital sang Teresita L. Haladon Provincial Hospital sa Masyadan sang Silay si Dr. Mary Ana Maestrala. Ang mga chief nurses sa Musanday Jane Gailong nga ginsaylo sa may Cadiz, Zenia Camulista sa may Silay City kag Maria Maricel Judith sa may Kabangkalan. Sulod nga Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, may formal turnover nga pati gayunon samtang magalawig naman na tubtob Agosto 1, 2022 ang transition period. Nagpagawa na sigo sa aton memorandum order designating the new chiefs of hospital. Ang new assignment will take place within 15 days siguro, no? Kaya pangayo sila time for transition. Nabatian na si Provincial Administrator Diaz. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time na size 23 DTX 500 capsule maka-aksyon sa mga nagaproblema dira. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya ginagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa action tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang Pag-imbestigahan sang DSWD ang ginalegar wala mapatuman nga malapit 2 bilyones nga balor sang financial aid. Gain question sang COA Commission and Audit sa ilang tuigan nga audit report ang DSWD matapos napaslawan sa pagpanagtag sang 1.9 bilyon nga balor sang cash assistance sa idalom sang SAP o Social Amelioration Program. Suno kay DSWD Secretary Erwin Tulfo, may 1.7 bilyon nga ginuli nga pondo sa Bureau of Treasury. Ginakasubo ni Tulfo nga wala nahatag sa nagakinahanglan nga mga tawo ang amo nga pondo. Suno sa opisyal, ang wala nahatag nga SAP ang halin sa opisina sang Metro Manila kag Visayas Region.
Samtang napilian ni President Ferdinand Marcos Jr. si Yogi Filimon Ruiz bilang acting head sang Bureau of Customs Socon BOC. Sa ginpagawa nga statement, ginpahag ni Press Secretary Trexie Cruz Angeles, si Ruiz ang nagpanumpa kahapon ngadlaw Miyerkules. Si Ruiz ang nagserve nga Director for Enforcement and Security Service sang Customs. Sadto nagpangalagad man si Ruiz bilang Region Director for Central Visayas sang PDEA. Nagligad nga mayo ginpahayag ni Marcos nga iya pakigbatuan ng endemic nga korupsyon sa gobyerno kagining mag-umpisa sa BOC kag Bureau of Internal Revenue. Sa balita, sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time na sa 1:34. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga daw Webes sa Hulyo 21 tuig 2022. Sa liwat ako ang inyong atag balita Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio!